Hugot nga ginamonitor sang Department of the Interior and Local Government Region 6 ang compliance sa mga local government units kasunod sang issuance sang Memorandum 2026-029 nga ginpagawa sang Central Office nga nagadumili sa pag-inom sa dalan, shirtless roaming kag late night video kay. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Jonain Hava, Regional Legal Officer sang DILG6, iyagin payag nga lakip man sa ila ginahimo ang pag-disseminate sang impormasyon sa mga LGU amo ang paghatag sang mga guidance sa publiko kag pag-monitor sang inventory sang mga ordinansa. Sunod kay Hava, ang implementasyon sa nasambit nga regulasyon ang nakadepende sa mga ordinansa sang tagsa ka mga local government unit. Dugang pa ni Hava nga ginalantaw man sang ahensya kung ano pa ang mga ordinansa nga dapat nga mapasanyog antes ini ipagwa sa publiko. Ginapasiguro man sa DILG6 nga dako ang papel sa mga LGUs sa pagpatuman sa mga regulasyon. Gani ginapangabay nga mangin aktibo sa pagmonitor kag pagsunod sa mga ordinansa sa ila tagsa ka lugar. Nabaduan nga sa idalom sang Safer Cities Initiative, ginmanduan ang local government units nga mag-enforce ang mas strikto nga public order regulations sa sulod sang 30 ka adlaw nga reporting window agod magpakita sang resulta. Mo sining issuance to make sure no nga safer gid ang aton nga mga pumuluyo, especially at night time no kay damo gihapon activities nga gakatabo sa sagwa sang aton mga dalanan. Well, of course no gina-assure gid namo ng public that again the ordinance ang pagdumili would have to depend upon your LGU. So we call upon, of course, members of the community to be very active man sa pagbantay kung ano nga mga ordinansa ang ginapasa sa inyong LGU. Not because no nga may amo sining issuance inuna na kita sang opportunity nga mag-question o kung magpamangkot o kung magpa-clarify. So as members of the community, dapat active man kita sa pagbalo kung ano nga mga ordinansa ang ginapasa sa aton nga mga representatives no sa aton nga local government unit.